Pag-avail sa mga senior citizens sa mga financial assistance para sa mga nagaedad 80 pasaka wala nagakinahanglan sang listahan ay suno sa Office of Senior Citizen Affairs. Si John Sala nakatuto. Wala na nakakuha sang iya benepisyo sa pagka-octogenarian o kung edad 80 si Nanay Perla, gani subong 89 anyos na. Excited kuno ini nga magbaton sang iya financial assistance sa pagka-nonagenarian o kung sa iya pag-edad sang 90 anyos sa Mayo. Apang ginahikot pa sini sa karon ang iya birth certificate nga isa sa mga rekisito sa Iloilo City Office of Senior Citizen Affairs para sa financial assistance. Mao dako gid para bulong ko lang adaan sa maintenance ko. Kwan kulang gid sa kwan. I-process mo gid na yan. Si Nanay Paterna naman nga nagaedad 86 anyos, madamo kuno ini isang balaklon nga bulong. Gani apisar nga malayo pa sa 90. Excited naman nga magbaton sang ini nga bulig. Importante gid ba bulong importante gid. Amo gid amon na kan. Senday Nanay Perla kag Paterna ang residente sang Barangay Rizal, Palapala 1. Naputang sa kontrobersiyang ilang barangay matapos nga magpalabot sang reklamo ang pila ka mga senior citizens sa opisina ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga may listahan na nga ginapatigayo ng ilapunong barangay nga si Eman Bayona. Base sa reklamo, ginapili lang ang mangin benepisyaryo sang financial assistance. Nagpaiway na nga magatubang sa kamera ang punong barangay apang suno sa iya, hindi financial benefits sa mga senior citizen nga ginahatag sa nagaedad 80 pasakang iya ginalista, kundi dugang nga assistance para sa ila. Ginklaro man sang OSCA nga para sa mga octogenarians, nonagenarians kag centenarians nga benepisyo, wala na sang listahanay. Basta makompleto lang ang mga rekisito, hilway sila nga mag-avail sini. Hindi man dapat involve yata ni dira ang kapitan. Wala na daya listahanay. As long as you are qualified, you meet the qualifications, di-apply kaya Dugang pa ni Gregorio, separado man ang mga requirements ang OSCA sa requirements ng DSWD. Upo kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.